Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni kadulong sa inyo kaagyanin ng top stories of the day. Today is January 21, 2026, Miyerkules kadlaw. Governor Bong Lacson suportado ang kampanya sang SRA kontra artificial sweeteners. 8 pilason sa naglapaw ang isa ka van sa pila sa Banwasang Don Salvador Benedicto. Rice black bug infestation gid-report sa Sibulan, Negros Oriental. Fountain areas ng BCGC gikudala na para masuguran ang proyekto sa Chiesa. Kag sa Good Vibes, shortcutan nga dalan nga nagakonek sa Villa Esperanza pakadto sa Old Airport sa Bacolod. Exit point sa Pumuluyo kung magbaha. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, problema sa gihapon ng iligal nga pagpilak sa mga basura sa Bacolod City. Sunod sa kay Bacolod Environment and Natural Resources Office o Benro OIC Attorney Allen Love Zamora Dignadice, wala na sang problema sa backlog sang basura sa syudad. Apang parayon sa gihapon ang problema sa illegal dumping, ilabi na sa mga lugar nga nalimpyuhan na apang ginahabuyan sa gihapon sang basura. Sunod pa kay Dignadice, paray ng ilang kooperasyon sa mga punong barangay sa syudad sa Bacolod, agud mapabaskog ang pagmonitor kag pagpatuman sa mga patakaran angot sa basura. Dugang pa niya, kinahanglan man nga maging aktibo ang mga punong barangay sa pagdisiplina sa mga residente sa mga illegal dumping sites. Sunod kay Dignadice, magapatigayon sang reorientation ng Benro nga updan sa mga barangay officials kagkatapos ang DNR Environmental Management Bureau, Negros Island Region, agud mapalapad pa ang ihibalo kag kooperasyon sa pag-manage sang basura. Late throwers, late throwers, kag nagyapon ang illegal dumping ta. So isa ginanamon nga concerns nga gaamat-amat at normalize galing may mga ako ba nga things nga ginasolbar ta amat-amat. Sa number 9, fountain area sa Bacolod City Government Center ang ginkudala na para masuguran ang pagpatahom sini. May makita na nga mga fence sa palibot sang fountain area sa Bacolod City Government Center nga nagatindog sa karon. Sunod sa kay City Engineer Loben Ceballos, ang fencing ang preparasyon para sa pagpatahom sang fountain area nga ginpunduhan sang Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o Chiesa. Dugang pa ni Ceballos, ang bag-o nga disenyo sang BCGC grounds ginplano para mas makasave sang space, ilabi na kung may mga programa nga hiwaton sa lugar. Kabahin sa proyekto ang pagbutang sang fountain, kag kun gabi, ini mangin dancing fountain para dugang atraksyon para sa publiko. 300 billion pesos ang pondo nga ginpain sang Chiesa para sa mga proyekto nga nagalakip na sa pagpatahuman sang Bacolod City Public Plaza. So as sang nagligat to as discussed, ang ilan na is supposedly April. However, may depende sa Chiesa gino kay may mga instances nga naging suspend, nag-time suspend kita. Kita ang nag-request sa ila actually nga ma-time suspend because of the damo-damo lang ang mga activities. Sa number 8, nagdangat sa masobra 1 milyon ka pesos ang damage nga gindala sang sunog nga nagluntad sa isa ka eskwelahan sa Sagay City. Last 3 Martes ang kaagahon sa nag-ibuan ang kalayo sa isa ka building sang Jose Puy Senior Elementary School sa Barangay Poblacion 1 sa Sagay City. Sa estimate sa Bureau of Fire Protection sa Sagay City, nagdangat ang damages sang sunog sa 1,056,000 pesos pero wala naman sa minasamaran sa mga insidente. Ang nasunog nga building ang ginalakipan sa mga opisina ng principal, public schools district supervisor, kag kindergarten. Sunod sa BFP, gintupok sang kalayo ang hulot nga iya sang kindergarten kag PSDS. Ila na salbar ang opisina ng principal. Bangod nga government-owned ang building nga nasunog. Ang regional office ka BFP Negros Island Region ang mag-auyat sang investigation. Kaina, gin-turn over sang Sagay BFP sa ila regional office ang mga evidence nga nakuha sa fire scene. Nagrespondi sa sunog ang mga fire trucks sang Bato, Lopez Sugar Central, kag Sagay City Fire Station.
September 3, 2025, nasunog man ang isa ka classroom sa amuman nga eskwelahan kun diin ang ginsuguran sa kalayo amo nagatinumpok nga sagbot sa guwa sang hulot nga posible nahabuyan sang sigarilyo. Sa number 7, isa ka van ang naglapaw sa PILA sa banwasang Don Salvador Benedicto. 8 ang nasamaran. Makita sa video ang pagbulig sa isa ka nurse nga nakalabay sa area kung saan naglapaw ang van sa National Highway nga sakop sa Purok Talos sa Barangay Igmayaan, banwasang Don Salvador Benedicto, Martes sang hapon. Sunod sa video uploader, papauli na sila sang iya malabyan ang among van. Samtang naghulat sa rescuer, wala na nagduwa-duwa nga magbulig ang iya abyan nga si Christian Jade Diamante Requina, isa ka nurse nga nakabase sa Saudi Arabia. Nagwa sa investigasyon nga gikan sa family outing ang mga sakay sang van kag padulong na balik sa Bacolod City. Paglabot sang van sa blind curve sang Talos Road, nagmalfunction ang brakes sang salakyan, rason nga nag-awas ang van sa piyakalin kag naglapaw sa pilas. Sakay sa van ang 60 anyos ka driver kag 17 ka mga pasahero, 8 diri sa ila mga minor de edad. Ang driver upod ang iyang pamilya kag mga paryente ang gikan sa isa ka resort sa Barangay Bunga sa DSB bangod ila gin-celebrate ang iyang 60th birthday. 8 ang nakaangkon sa mga pilas kag ilayon nga gindala sa ospital sa Bacolod City. Sa number 6, baisay bangod sang bukon baisay bangod sang damang, nagresulta sa kamatayon sang isa ka persona sa Moises Padilla. Patay ang isa ka katapos ang LGBTQ+ community matapos ginbuno makapila ka beses sang 11 partners sa New Stockyard, Barangay 1 sa Moises Padilla, Martes nga adlaw. Nadala pa sa ospital ang biktima nga si alias Inday, 28 anyos, apang napatay. Nakaangkon siya sang multiple stab wounds. Ang suspect sa krimen, ang yaman ng 11th partner. Ginkilala ang suspect na si alias Calvo, 26 anyos. Sunod sa kay Police Major Ryan Villasario, ang hepe sa Moises Padilla PNP, at large sa gihapon ng suspect apang ginapreparar na ang mga dokumento para mapasaka ang kasong homicide batok sa iya. Nagwa sa investigasyon nga hindi pag-insindihanay ang motibo sa insidente bangod pareho nga nakainom ang suspect kag ang biktima sang sila ang nagbaisay tungod sa pangitaay sang damang. May kapini sa nakatuig nga nagaupod ang biktima kag ang suspect sunod sa PNP. Sa number 5, Provincial Tourism Officer ang nag-apela karon sa Civil Service Commission matapos gindinayang iyang motion for reconsideration. Inibika ang tanan sa 6 ka bulan nga suspension nga ginpapanaog batok sa iya. Ginsiling ni Provincial Legal Officer Alberto Nelias Jr. nga sang December 22, 2025 nabato ni Provincial Tourism Officer nga sadto nagserbi bilang manager sang Mabukal Resort and Wildlife Sanctuary nga si Cheryl Dicena. Kag 4 ka iban pa ang disbursing officers nga ginsuspend ang pag-deny sang ilang motion for reconsideration. Sunod kay Nelias, wala na sila sang may nakita pa nga bag-o nga ginpresent nga ebidensya nga mangin rason para mabaliskad ang desisyon sa simple neglect of duty nga kaso nga ila ginatubang. Sunod kay Dicena, sa nagligad nga semana sila ang nag-file sa appeal sa Civil Service Commission. Ang kaso nila nag-ugat sa irregularities kag delay sa remittance sang cash advance nila nga nagresulta sa masobra 3 billion pesos nga balor sang losses sa Mabukal sang 2023. Sa idalom sang principle sang command responsibility, ginaligar nga napaslawan si Dicena sa pag-rectify sang natungdan nga unliquidated cash advances. Sa katapusan sang Abril ginapaabot nga magatapos na ang 6 ka bulan nga suspension kag makabalik na report sa trabaho. Actually, na-resolve na namon, sir, no? So, based on what was submitted, there was no new evidence presented, and there was no evidence presented to controvert, no, the initial findings. So, we denied the MR, and then so it's up to the respondent, no, to file an appeal if she likes. Sa number 4, nagdangat na sa 1,800 ka mga establishments ang tigayon nakakuha sa business permit sa Bacolod City. Sunod kay Business Permits and Licensing Office Head Stelia Rose Rayos,
Yara sa 15,615 ka mga establishmento ang nagparehistro para sa tuig 2026. Mas mataas ini kung ikumpara sa 15,022 ka mga nagparehistro sa 2025. Dugang panirayos, sa karon wala pa sila nakabaton sang bisan anu nga formal o kun opisyal nga reklamo angon sa proseso sa pagkuha sa business permit. Samtangin pahayag manirayos, kag ginalauman nga mangin mas madasig kag masulay pagid ang sistema sa masunod nga tuig. Ilabi na nga bangod, nagtanyag na sang online nga pagproseso ang ilang nga opisina. For when it comes naman sa aton nga program, do okay naman ang aton nga program. Subong do wala naman gabisyo. Sa number 3, mga no-build zones nga sakop sang kilid sa mga suba sa Carlota City ang mas palaparan. Nakasaad sa official page ng Carlota City PIO nga ginpatigayon ang first quarter meeting sang City Disaster Risk Reduction Management Council. Ipatuman sang syudad ang mas istrikto nga compliance sa no-build zones para man mapahagan-hagan ang risgo. Ginuso nga mas palaparon pagid sa 20 metros ang no-build zones gikan sa threshold sini sa karon. Naapektuhan ang mga suba dala sang pag-ab-ab sa mga kilid sini pag-igo sang Bagyo Tino. Nakasaad pagid nga ang anuman nga struktura nga nakasulod sa danger zone ang hindi napahanugutan pa nga mag-expand. Dumilian man ang duga nga pagpatindog sang anuman nga structure diri. Sa piyakabahin, nagapabilin patubtob sa karon ang pila sa mga pumuluyo nga naapektuhan sa Bagyo Tino sa mga evacuation center. Padayon nga ginagamit ang pila ka mga hulot klasihan sa La Carlota Central Elementary School kag La Carlota North Elementary School bilang evacuation center. Rason nga luyag man sang Vice Alcalde sa syudad nga si David Baga, mahatagan sang kalubaran ang concern sang DepEd angot sa among nga sitwasyon. Sa number 2, rice black bug infestation ginreport sa Sibulan, Negros Oriental. Base sa report sa Department of Agriculture Negros Island Region, may report nga rice black bug infestation sa Maslog, Sibulan, Negros Oriental. Gikatuan sa DANIR ang area sa kahapon. Sunod sa kay Bernard Limbaga, Agricultural Program Coordinating Officer sa Negros Oriental. Base sa ila aktual nga inspeksyon sa humayan, hindi seryoso ang infestation sa rice black bug, gani wala sang dapat kabalakan bangod kontrolado man ang sitwasyon. Base sa mga nakolekta nga datos, isa lang o kun duha ka rice black bug ang nakit-an halin sa 15 ka mga samples nga nagalakip sang 1.5 hectares nga talamnan. Nagpasalamat si Porfirio Ejercito, isa ka seed grower kag dag-iya sang duta bangod gilayon niya gikatuan sang DANIR ang iyang lugar. Nagapanawagan naman ang DANIR sa tanan nga mga mangunguma nga mangin mabinantayon kag gilayon i-report sa ahensya kung may makita nga presensya sang amo nga peste. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, Negros Occidental Governor Eugenio Sebong Lacson nagasuporta karon sa kampanya sang Sugar Regulatory Administration batok sa nagasinulod nga artificial sweetener. Mga sugar leaders ang nagsapol kay Governor Eugenio C. Lacson kag Vice Governor Jose Benito Alonso sang Martes sa tuyo nga maghingyo sa suporta sang gobyerno probinsyal para sa kampanya nga mapahagan-hagan ang pagsulod sang artificial sweeteners. Ginsiling ni Sugar Regulatory Administrator Pablo Luis Azcona nga ang target nila ang pagdamo sang sucralose na labing nagaapekto sa domestic sugar consumption sang mga large-scale manufacturers. Ginupdan si Azcona ni Sugar Board Member David Sanson kag Unified President Manuel Lamata sa mga meeting sa Kapitolyo. Iyagin silinga ang artificial sweeteners nagasulod sa pungsod. Ginabulubanta equivalent sa 750,000 metric tons sang domestic sugar ang nagabalor sang 37.5 billion per crop year. Labing makahalit ini sa sugar industry suno sa iya pero wala sang authority ang SRA sa pag-regulate sang entry sa artificial sweetener kaangay sang sucralose suno sa kay Azcona. May pila ka mga beverage firms suno sa iya nga nagagamit sini. Suno kay Governor Lacson, siya ang magapagwa sang statement angot diri sini nga semana. Within this week, I'll come up with a statement. So I think we have to make the public know that such is being used
by some of our cola manufacturers economically, and the biggest concern is health. So we have to do. You will raise your concern. Yes, I mean. Kag sa good vibes, ang dalan nga nagaserbe nga shortcut halin sa Villa Esperanza sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod City. Pagwa sa daan nga airport sa Bacolod, ang nagaserbe man nga exit point sa mga pumuluyo in kaso nga magbaha. Yaring report. Halin sa mismo nga entrance ang Palmas del Mar nga resort sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod City. Pag turn left, kag konrektahon mo ang dalan, dalon ka sini sa kilid sang runway sa daan nga airport sa Bacolod. Sementado na ang dalan pakadto sa runway. Pagkakita mo sa runway, pwede ka maka-turn left para mag-agi mismo sa runway. May gamay nga rough road, kag makatabo ka lang dire. Rektahon mo lang ini pakadto sa guluwaan. Turn left, then right. Ang guan mo, amo ang Bangga Sea Oil. Rough road man ang alagyan pagwa, pero kung halin ka sa Palmas del Mar, hindi mo na kinahanglan pa usuyon balik ang dalan pabalik sa proper, kag sa crossing sang Araneta kag Magsaysay Street. Gwa ka na sa main highway sang Araneta sa unhan sang daan nga airport sa Bacolod. Sa tuanay, temporaryo nga ginsaradaan ang lugar, pero karon sarang na diri makalabay ang mga salakyan. Suno sa mga residente, dako nga bulig ang ini nga shortcutan, kay kung magbaha ang area sa may tupad sang suba, hindi na makalabay ang mga salakyan. Kagang ini nga shortcutan, amo na ang nagaserbe nila nga exit point para makagwa sa area. Kag shoutout anay sa aton nga live viewers subong hapon si Ma'am Jocelyn Lucero, maayong hapon Digicast team watching live from Hong Kong. Si Marvy Cipriano Aquino, maayong hapon Digicast Negros, maayong hapon Choi Roming. Si Merz Peña, good evening Digicast Negros kag sa tanan-tanan. Si Gerardo Marquez, maayong hapon Digicast Negros sa Roming, shout out sa mga bata ko diri sa Molo, Iloilo City, San Miguel, Iloilo. Si Jumea Yap Janala, maayong hapon Choi Roming Subaldo watching live in Baguio City. Si Jessery Garucha Hivero, maayong hapon sa Roming. Please shout out kay Sean sa iya exams. Salamat Sean, i-perfect ang exams ha. Kag si Lindol Sunyo, maayong hapon Negros. Maria Fe Panaga Baredo, maayong hapon Digicast Negros, maayong hapon man sa Roming watching live from Silay City. Kagamuya itong top 10 nga mga balita sa Negros Island Region subong adlaw. Tubtub sa buwas. Ako si Romeo Subaldo, maayong hapon.